sa Good Vibes. Isa ka 77 anyos nga Bacolod no ang pinakauna nga kliyente sang LTO Bacolod sa bag-o sini nga site. Sunod sa amo nga kliyente, deserve sa mga taxpayer ang malapad kag sulhay nga LTO office. May report si Romeo Subaldo. Sa unang adlaw sa operations ng Land Transportation Office sa Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan sa Bacolod, ang 77 anyos nga si Perlito Degnadice ang pinakaunang nga kliyente sang Talatapan. Aga pa siya nag-abot para sa renewal sa registration sa iyang salakyan. Nalipay siya kay hindi parehos sa daan nga building sang LTO sa Cottage Road. Nga mabudlay ang parkingan kag nagaginutok ang tawo. Ligwa kag mabugnaw ang sulod siyang opisina, gani wala siya ginbudlayan bisan pa sa paghulat. Kag kinaglangid man, amugin man ang kinanglanan sa atong gobyerno para ang tax ang atong ginabayad na balik man sa atong dalang benepisyo. Kag pribilyo hindi nga ara lang sa wala hindi mo makita sa tao. Sagid lang kakumpli ng tao, wala mo yakong mo. Bisan may kalayuon ang bago nga site, aga pa may mga kliyente na sila. Diri na abi ang tanan nga mga registration kag ang pag-process na lang gid sang driver's license ang ginaproseso sa old building. Pero sa hindi manugay, masaylo naman diri sila. Kaina sa unang flag raising ceremony sang LTO, dinapit ka bisita si City Administrator Pacifico Magari III. Nakita niya man ang 15 ka mga pamalay sa sulod sang compound sang LTO. Kag plano niya nga makigdialogo sa ila para maplastar ang ilang relocation. Nang siguro sa matter nga plastaron sila no, may mga options man si Mayor nga mga relocation sites para sa ila kalti ko nanod ang assistance matag tama nagsuggest si Sir Nats ma-dialogue man sila para nga maplastar sila. Isa man sa nakita nga problema among kalayuon sa lugar kag wala pa sang dipasay nga mga salakyan sa Bacolod nga makalabot diri. Sunod sa kay Renato Novero, ang chief sang LTO Bacolod, ginahulat na lang ang maaprubahan sang SP sa Bacolod ang ginapakabay sa mga drivers nga ma-extend pa kadto sa ilang office ang ruta sa mga tricycle nga nagabiyahe sa Paglaom Village. Yes sir, parking wise, isa ka bagay dako. Ang flow of transaction na reconfigure namon to cater the inang step by step na proseso. Kag ang problema na lang gawa ang transportation pero sa bulig sang syudad kag probinsya hindi na magugay gid na tigayon nila siya. Amo first things first lang anay. Gindonate sa probinsya sa LTO ang isa ka hektarya nga duta kag ang building. Matapos ang 32 ka tuig, nakasaylo na gid man ang LTO sa panibag-o nga opisina.